publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! And educate its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla Sai 55. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagan sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo kita sang panahon sa aton nga linya Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayang gabi, Action Bry sa aton mga listeners, mayang gabi. Hari lakat sang aton tiyempo sininga gabi. Biyernes kita karon no, Enero 7 tuig 2020-22. Dominante sa gihapon ang dupoy-dupoy sang hangin amihan o kung northeast monsoon nag-apekto dito sa northern Luzon. Partikular sa Batanes kag Babuyan Islands nga may idulot ni siya magalumon ang kalangitan nga may pagulan. Kag subong man ang Kabikulan, ang Ilocos Region, Cordillera, sa iban nga bahin sang Cagayan Valley, may paggulugal-uman ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May idulot lang ini siya, naligwin nga mga mahinay o manipis lamang nga mga pagulan o kung pagtulo-taliti halin sa gihapon sa northeast monsoon. Kag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod, lakip na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, partikular ang Western Visayas, Negros Occidental. Kag siyudad sang Bacolod, maayo-ayo, mayadayad ang aton tiyempo, may pag-uumguuman ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan, may naligwin man ini nga mga pagulan. O kung pag panaguob nga tuga iniya sang easterlies, no? Halin sa baybayon sa Pasipiko, medyo mapaang ang hangin. Naaminan sang Luzon, kag sa iban nga bahin sang Luzon, upod ang nasidlangan nga bahin sang Kabisayan, British Samar, dason ang Mindanao o northeast Mindanao. Mga Karagada, Agusan kag Surigao, no? Ginahugpaan nat permis sang aton nga bagyo. Kasarangan hasta nga may pagmadlo sila nga huyop sang hangin. Magahalin sa gihapon namin nasidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag diri sa aton sa Western Seaboard nagapabilin nga mahinay hasta sa kasarangan lamang pagdupoy-dupoy sang hangin. Nga magahalin man sa direksyon na aminhan nasidlangan na aton mabatyagan sa kabubusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan balik na sa normal, nagapabilin nga sa makanay. Hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 7:21 karon nga gabi, mauna ang hunas 0.3 metro ang kanabawon, ang taog nagabalo sa alas 2:03 karon sa Kagahon, 1.6 metro ang kadalumon, alas 5:37 sining nga hapon nagtunod siya ring adlaw. Kag magabutlak ini siya alas 6:04 na buwas sa aga. Ari kita Action Drive 25 hasta 31 degrees Celsius. Balik ang aton nga
temperatura. O kung 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Aha. So, nilakat sa ato nga timpo sa aton monitoring alert and warning system. Action bright. Bawo sa panahon subong do kanaya-naya gid Sir Gan Mayo ginapabanta ng si COVID gihapon ho. Bawo susong Ginoo. Duway na lang ni katapusan. Kabati kasang bago nga kuha naman Sir do sa France naman ni Sir Gano. Ang ngalan niya ay IU. Letter A na. Oo, lain naman din nga Sugod mo. sa letter A. Oh. Nano nga sito. ang kalabanan na kung mapyaran naton sa aton nga weather observation, no, 1950s, 60s, 70s, even sa 80s, no, das 90s nagbulo-baylo. Pag sila nga Nobyembre, Disyembre, way na bagyo, kuwan na lang na siya, tulutalitin na lang na siya. Okay, No? okay. Hasta sa Pebrero nga ang tugnaw ara sa gihapon. Subong kadako sang climate change sa baylo sa aton palibot, may mga bagyo na. Tikita mo ini nga Oktubre nag-anunsar opisyal ang pag-asa nga may La Nina phenomenon kita. Nagabaliskad ang lakas ng aton klima. Gani, Matapos ini sa first quarter sang 2022 ini nga tuig action bright. Aha. Sige, daw ka nami man subong sa panahon. Sir Gan, salamat gid. Pwede, welcome hayong gabi action Maayong bright. gabi, sir. Okay, sa mga utod tagihapon nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last 7 na mga kaksyon suwong adlaw Biyernes kita. Yari na sa Enero 7 na 2022. Aksyon Firing Line. And mga kaksyon bukas ng aton sa Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Aton sa text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, tob-tob la sa 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalina gumba kag mga kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Dali gid lang Action Nelms din si Kwan. Medyo Action El Rey. Ang live tagapabilin si Black sa kilid. Okay, base na pindutan na daro, ano? Ari mga balita mga aksyon nga dapat bantayan sa aton sini nga pagpangalagad gahibi ang adlaw kon wala kita sang balita yang nga pinatyanay. Aksyon Firing Line. Isa ka anay kagawad kag subong naganulo negosyo sang isda mga kaksyon sa banwa sang Hinubaan ang ginpusil kagabi patay. Aksyon Firing Line. Gapulopongko lang ni sa motorsiklo niya ho. Pagkatapos naga-text mga kaksyon, linabayan lang sang duha ka suspetsado sakay sa motorsiklo kaginlothang gamit ang kalibre 45. Igo sa ulo, patay mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Puwerte, ginbalikan tang syudad sang Kabankalan, kamadumduman ninyo mga kaksyon nga may ara sang amay nga nakutkutan na lang sining lawas niya kag isa nakatulan ginpatay sang iya sini kaugalingon nga anak mga kaksyon. Ang anak nga nag-ako nga siya ang nagpatay kundi nag-inom to siya kahilo. Subong yara gyapon sa hospital nagapaayo-ayo pagkagwa iya sini kwaan siya sang iya sini nga judicial confession or panugiron kung paano niya ginpatay ang iya sini nga amay, da? Aside sining anak nga nag-ako mga kaksyon, may posibilidad pa nga malakip sa kaso ang iloy kag ang isa pa kautod kon basihan sang pulis ang panugiron sang utod nga utod sang napatay nga tiyo na ni sa mga suspect mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Kay initially may konsente to galing iloy kag isa ka utod nga patsyon nilang amay. Amo na nga 6 na kabulan ang nakaligad, wala gid may nakabalo kun di nagkadto para pangitaay nila igumuraw na tulang to gali sa ginahimuan nila kauling linubong matapos nila nga ginlampusan sang maso. Aksyon Firing Line.
Pero lang tawon tani makaaksyon na. Perti maning kuano, perti maning kaso dira sa Kabankala no. Nahimo nga ipapatay sang iloy ang amay, ginsugo ang anak. Perti no. Pero ina mga allegations gid lamang sa utod sa tong napatay mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa aton sini nga pagpanglaga diri sa syudad sa Bacolod. Sini nga hapon isa ka Executive Order number 1 ang ginpapagawa ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia sa panibag-o nga mga restrictions sa mga travelers naton inbound halin sa mga lugar nga napaidalom sa alert level number 3 kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Karon dugay-dugay kay isa-isahon ko pagplastar ina mga kaaksyon para at least may ideya kamo, no? Magaumpisa ina sa maabot nga Domingo, Enero 9, tob-tob sa kung saan-o may ara sang notisya. Action firing line. Sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, ginklaro diri ni executive o kung ginklaro diri ni EOC volunteer nga mo ang former City Administrator Ang nga hindi kitaya alert level number 3. Namo nang pagklaro niya, no? Hindi ang Bacolod na paidalom sa alert level number 3 taliwas sa ginpagwa nga unang information sang DOH Region 6 nga alert level number 3 ang syudad sa Bacolod. Gagsalangisag, no? Kay suno diri kay Madam Ang dapat nga sundon ta sa alert nga ini amo ang Interagency Task Force nga didto iya sa national. Action firing line. Abi dason mag-coordinate man sila sa local chief executive. Mga LGUs mag-coordinate man kung sino man ang nagapropagawa sining iban nga mga information. Again, may connection sining alert ta kay nga ang mga pumuluyo subong nagabase sa mga alert ini, no? Kita mo pagwa ni sa information kay ina ni kadamo sa nagpinamangkot din sa aton. Sining kuwala sang alert level number 3 nga ginpagwa ang syudad sa Bacolod. Ang LGU mismo dira ta mabase sa ilaman nga IATF sa lokal is Bacolod. Action firing line. Amo na yung patihan naton na kay sila maning ginakwaan ta sa tanan nga inadlaw sang information kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Okay, ang balita karon sa probinsya kaaksyon, i-check tanay kay kundi may mga LGUs kita nga nagapatuman sa mga executive order kon vaccination ang paghahambalan. Si Mayor Yulo mga kaaksyon sang Bago City nakabaton sang reklamo gikan sa iya sining nga empleyado angot sa EO nga ginpagwa niya. Ano ayhan ini? Action firing line. Inaaton ulang balan makaksyon sa aton sining nga pagpangalagad karon dugay-dugay kag karon mana ibalikon ta kumustahon ta ang IPM. Kaloy-an ang IPM katapusan nila nga pagkadto Action El Rey ka nagkuha sang basura sa Barangay Estefania nga mga subdivisions. Nagligad pa nga Disyembre 24, 2021. Naglipas ng 2021, 2022 na subong, why gid slak balik to? Action Brian Warden. Action firing line. Maghambal ka Disyembre 24, subong size na sang Enero, mga duha na kasimana, no? Isa na lang katiklod, 15 dias na. Ang basura to sa Barangay Estefania, nga mga subdivisions, Action El Rey. Gatinampok lang sa kilid, alan. May mga subdivisions to nga doon din na subdivision, guaya. Do basurahan. Action firing line. Do porte, mag-isa, duha, tatlo ka adlaw, guro do ma-consider ta pa nga ang IPM do ka kulang sang tawo or kasako, gid. Magduha ka bulan daw questionable na. Doon adlaw man kamo ginabayran sa Bacolod milyones nga daw hindi kamo ka perform ayo. Si Choy ga pamati subong mo. Ano naman ni isugid dito buwas sa boss. Mangkot lang kuya duha ka bulan, duha ka semana na. Mag-isa ka semana do okay pa magduha ka semana do ka si Kuawi na ginagro din na ni nagkadto yung taga IPM. Action firing line. Sige. Munohon ginamunot ta malanis la subong nga gabi. Kaya ba sinaga-monitor sa maluoy man kamo? Ang basura, way na to suludlan ng iba, no? Nagbakal na mas lasang isa ka basurahan kay way na sila sudlan. Action firing line. Las 7-8. Action
Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Sige, no, check tanay karon ng COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros kay halos adlaw nagasaka sa iyaho. Ay nano nga sitwasyon niya man. Aksyon Firing Line. Amo na ning resulta sa nagligad nga Disyembre nga nagpinagusto kita halin sa mga tawo nga daway nagasapak sang social distancing, halin sa mga tawo padulong iya sa mga task force, padulong sa mga public officials ta nga wala sang ginatawag naton synchronize sa paghimo sang precautions against COVID-19. Tiyan mo na ning resulta. Ha? Aksyon Firing Line. Hindi ta pagbasulon ang mga tawo gid lamang. Basulon ta maring gobyerno. Duha. Kita kag ang gobyerno kay pinasaway kita tanan-tanan. Aksyon Firing Line. Mayara pa sa mga driver nga daway pa man sang fully 100% capacity sa mga pasahero pero sila yan nagakinabit pang iban. Aksyon Firing Line. Pagkatapos, ang balon pa nga dapat may task force ang gobyerno nga magpangsaway. Do ka sala naman na kay kabalo ka. Pila man lang kabilog tao sa gobyerno ti ang salakyan nga nagabiyahe kag pasahero ya libo-libo. Dapat ang driver na lang kag si pasahero amo ang magintindihan ay kun dani dira. Aksyon Firing Line. Ay puro sa lawayon, driver, pasahero, tanan na lang. Ti lang taob lang resulta, balik tas tutoy mga ka-action. Aksyon Firing Line. La City Jess aton siri nga pagpangalaga. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Sige, manglugayawon ko di anay sa mga balita dito sa National mga ka-action actually. Ang nagasinagabo nga balita subong sa National Makaksyon the same sang kahapon COVID-19. May mga dalagko nga mga opisyalis ng gobyerno dito sa national or mga national figures ang gintapikan kag may ara man sang COVID-19 na positive man. Aksyon Firing Line. Subong adlaw mga kaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte, anyway, subong adlaw, kundi kahapon 17,000 new cases ni COVID-19. Subong puwerte nagsaka sang 4,000 masobra kay nga nagdangat na sa 21,918 ang kaso subong adlaw ni COVID-19 sa di nagsaka man sa 77,369 ang aktibo kag 51,871 ang patay na sa pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Ang Philippine National Basketball Makaksyon o Philippine National Philippine Basketball Association o kon PBA. Kung di nagligad ang nga Nobyembre, kung di ka magsala, nagligad nga Nobyembre, amo ang pagbalik nila sa arena kung tani nga nagahampang sila with watchers or inang mga spectators or managtumalanaw. Subong liwat naman gagin stop anay ang ila sini nga hinampang sa Araneta kag Mall of Asia o kung din pa dira nga dalagko nga mga halampangan nila dito sa Metro Manila bangod sining nasambit iya nga si COVID-19. Aksyon Firing Line. Pwerte, no? Pwerte. May madamo pa dito nga mga hitabo sa Metro Manila subong. Kay may 22 na ka mga lugar nga ginpaidalom sa granular lockdown sa National Capital Region. May ara sang 6 ka lugar sa Mimaropa kag may iban pa sa sining Matinion bangod sining pagsaka kakilibot nga pagsaka ni COVID-19. Aksyon Firing Line. Sige, bulabantayan tayo ni makaksyon kay si Presidente Rodrigo Duterte wala nagpahuway sang pag-monitor around the Philippines with his kabinete mga kaksyon agod nga ipatuman gid ang nagakaangay sa aton sining nga palibot batok sining COVID-19. Aksyon Firing Line. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpa-booster na galiyo Sinopharm ang iya sining bakuna, no? Sang Mayo first dose niya 2020 kag sang June 2020 among second dose niya subong nagpa-booster na siya. Aksyon Firing Line. Sige. Ano pagid mga kaksyon ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga talalupang don? Bangod sining hinaling nga pagsaka ni COVID-19, may mga matigdas nga mga tinaga karon si Presidente Rodrigo Duterte nga ginpalayag sa publiko hindi lang kay didto sa National Capital Region, sa Luzon nga area kundi man nga bahin makaksyon kundi
sa bug-os nga Pilipinas ari balantayan. Action firing line. Solito naton wala sang laye nga nagamando nga dapat mandato sang tawo nga magpabakuna. Why gid man kita sang laye matuod ba? Na? Amo ni subong ang ginapakig-away sang publiko nga ang magpabakuna gid sila kay wala man sang laye sa Pilipinas nga dapat magpabakuna. Action firing line. Now, ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte because nga wala kita sang laye, ang ginhimo niya ginmanduan kag ginapalabot niya subong sa mga local government unit, ilabi na gid sa mga barangay kapitan, mga barangay opisyales, mga kaksyon, nga sila mismo amo ang magpadulong sa tagsa-tagsa ka mga puloy-an. Ang ini nga mga puloy-an, kung may ara sang wala pa nakapabakuna, kung pwede lang, hindi magwa sa ila puloy-an. Action firing line. Or, pwede man nga hingyoon nga magpabakuna. Regardless, guro, no? Kung ano nga alert hambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo nang palayag niya diri mo. Kung ikaw wala nakapabakuna, kag ginsupak mo ang hambal ni barangay kapitan, nagwa kagid iya, kag naglagaw o kung anong ginhimo mo sa kabuhi mo, suno dire kay Presidente Rodrigo Duterte paagi sa kay Carlo Nograles, gabinete makaksyon, nga dapat aristohon kag ipapriso ang nasambit nga persona. Si barangay kapitan amo ang maghimo sa nasambit nga tikang. Action firing line. Tagaan sang fines, penalidad, or imprisonment, mga kaksyon. Ina ginaklaro ko na sa inyo sa mga gabi. I am pretty sure nga ang mga barangay kapitanista subong alanganin sa sininga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagapaminsar na ni sila kung anong himuon nila kay daw sila subong anabutang sa mainit nga bangko, mga kaksyon. Action firing line. Ang presidente maisog nga nagpalayag nga dapat sundon ini sa mga barangay kapitan. Hulat-hulaton ta kay base may ara man sang ipapanaog nga palayag o kon mando o kon memo or ano nga mga communications ang Department of Interior and Local Government o kon DILG angot sini. Action firing line. Ti subong mga kaksyon ang pungsod Pilipinas ho, ara pa lang sa 51.6 kamilyon ang nabakunahan, no? Sa 109 kamilyon nga populasyon naton diri, so mga more than 50% or wala pa gid gani 50% ang nabakunahan sa pungsod Pilipinas. Pero kung i-base na ni siya sa adults, mga kaksyon, at ti damo-damo na man guro kay ti damo man takbataan subong mo. Action firing line. Now, ginpalayag pa diri makaksyon ni Nograles nga ang mga LGUs pwede makahimo sang kaugalingon nila nga mga ordinances kung paano nila i-restrict ang mga pumuloyo nila. May mga restrictions kung paano hingyoon, anong sitwasyon. Ti inahulat-hulato naton mabulubudlay ini nga trabaho subong sang mga barangay kapitanista. Action firing line. Dako ini nga pagpanghangkat sa aton sini nga mga barangay kapitan, mga kaksyon, kung ano ang ila nga pagahimuon subong. Ta? Ikaw nga barangay kapitan ka dira, nga ang gin-address ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga barangay kapitan. Di kabalo naman kamo nga ang barangay makaksyon amo ang pinaka nubo nga political ang tawag sina gani access sang gobyerno, pero ara da tanan si barangay kapitan ang may ideya kung anong nagkalahinabo sa iya sining nga lugar, mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang Liga ng mga Barangay President diri sa probinsya sang Negros Occidental, si Madam Juvie Pipilio, makaksyon. Ni-check na to, ano? Siya nang presidente sa tanan nga mga kapitanes diri sa probinsya sang Negros Occidental
sa sining nga mga tinion. Online sa firing line. Hello ma'am, may gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Din sa Action Brian Morden. Happy New Year. Happy New Year. Mayong gabi, Action Brian. Aha, ma'am, salamat. Mayong gabi sa tanan. Aha. Ma'am, salamat gyud sa time. Kabalo ko, medyo may mga meeting ikaw pero gamay lang nga tinion. Kabalo ko may ideya ka na ma'am sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. May koneksyon nga daw kamo gid subong ang target sa iya sining nga statement or pronouncement. May koneksyon sa paghingyo sa mga wala na bakunahan nga pwede magkapabakuna or dira ka lang anay sa sulod mo balay o kon magbayular ka sa sining nga hangyo ni Kapitan, si Kapitan mismo amo ang maga-aristo. Ma'am, any comments sini anong tika nga ginahimo nyo subong regarding sini ma'am? Actually, ang mga kapitan niya naga-follow malang sang mandate, no, coming from the president. Since he is the president, he has also the authority to say something nga ipagahimuon sa dalom, most especially sa barangay. Nga ang barangay man ang ginatagaan gid sang dako nga responsibility because nga ari di ang tanan nga tawo sa barangay. Yes, correct. No, kag ang naga head is the barangay captain. Kag sa tanan nga mga barangay officials. Ang ako na na comment, since kung maghambal ang president, of course we have to follow. But it depends on the person nga gusto saya mapabakuna because that is for his welfare para sa iya protection. May mga tao man nga hindi man siya gusto because base kung may mga health problem man siya. So maybe we cannot force them also kung may na siya nadaan niya health condition nga very ill. Kag ang kwan bala ang ila bala nga fear kag ang ila nga nga they're not really sure nga kung okay. Pero ang mga doctors, ang aton nga mga scientists and all, nagahatag man sa aton sang assurance nga wala man ang bakuna nagapaprotect pa sa aton. So when it comes sa sa responsibility ng kapitan, kung there is already a mandate na may sulat na coming from the national government sa amon, we as barangay captain, of course we should abide kag inang papel nga mandate ipakita namon sa amon nga mga constituents na wala kami sang mahimo because that is given sa amon nga responsibility. Siguro ang himuon namon sa amon nga kabarangay, we will encourage them kag assure them na this is for the protection sang iyang self, the protection sang family, kag protection sang the whole community. Correct. Good. Kag kung hindi gid sila yung magpacking, nga ang ginahambal sa aton nga president, nga they should be staying at home. For the meantime, siguro, mas stay man sila anay Correct. No, because ang may matugay times ang nag-execute, most especially ang mga tigulang, ang mga senior citizens, wala man sila nagwa. So, for the meantime, hindi mo sila anay magwa. Correct. Until such, siguro yung Action Brian na may mahambal kitang doctor. There is a doctor certificate coming from that person na hindi siya pwede bakunahan. Correct. May mga doctors mo nag-certify nga bisan may masakit ka, diabetic or may mga iban gani, may mga cancer. Gambal man ang doktor nga wala man sang diferensya. You have your vaccine kay nga amo pa na it helps you protect sa imo nga self. So timiyara man niya nga wala mo gid siya believe. So alangan anon pagid na sila. No, so siguro i-inform ta na lang sila nga that is a law.
kag kung law na gid man kag may papel nga there is a mandate, i-follow man namon. I think ang tao mapati man because ang pag-execute gani hindi man sila magwa. Yes, correct. Wala man sila nagwa. Diba? So it's a matter of information and education sa aton nga mga constituents. Pero So ma'am, kaya ang mga kapitan niya ma-follow lang man na. ti subong way pagid man sa ang barangay maybe pareho sa inyo ma'am mahulat pa kamo communication from DILG or Yes. Daw mo sinabi ano? Oo. So ang DILG, they are also waiting from the mandate sa aton nga president kasi ang DILG will disseminate information sa amon. So if there is already a mandate kag may ara na da nga resolution nga may papel na, now we can bring it to the people nga this is already an official official communication coming from the DILG. Ma'am, ang palayag ni Pres Duterte nga si Kapitan kag iban pang opisyalis may poder to arrest sa mag-violate sa mga wala na bakunahan kag magwa sila puloyan. Any reactions in ma'am? Actually, ang Kapitan has all the authority. To arrest. Even gani kita nga we civilians, we can arrest sang tao nga nakasala, nakahimo krimen because may ara kita nga sa law man sa aton nga we can arrest anybody even though we are not a policeman. Correct. So ang Kapitan may ara man sa nga power to arrest sang mga tao kung amo na ang ginahambal sa amon. Kung hindi man kami magpati Action Brian, yes, ma'am. Of course kami man ang kami man ang balikan. So basi kami man ang i-arrest. So other way around, we should have a smooth communication guro. Yes, correct. Para nami ang aton nga pagsinalayo sa aton nga barangay. Amo na yung challenge kay So Kapitan. we the leaders, kami nga mga leaders, siguro ang pinaka the best ginamon nga himuon tanan nga barangay captain siguro maano man kami we will also be diplomatic man kami maghambal sa ila nga mapahuway-huway lang anay sa panimalay because that is the mandate sa aton. So, sang nagligat because of that COVID, nagpahimuyong man tagani, can we stay at home? So, di subong guro amo man na until such time na maghambal ang yung mga doktor na pwede ka na mabakunahan. And until such time na you will be convinced sang aton mga BHW, sang aton nga mga katupad, sang aton mga family, members ng family, nga mapabakuna ka. Correct. Because sometimes it's a matter of having a thorough information before ko go into that. Diba lang? Yes. Kita kina-research tagid, kag ginaanutan because that is for our own safety man. No? Kag kita ang gabatsyag. Oo. So, ang dira sang tao nga hindi mo papakuna, I think he has also the right kung ano ang iyaman niya para sa iyang kaugalingon. Pero kung mag-cooperate lang tani, bala Action Brian, yes, ma'am. mag-cooperate kita, kung hindi ka siya magpabakuna, kapag mo yung kalanganan sa balay. Among ginang pinakasolusyon da. Amo na lang gitna. That is so that we can have a better and a smooth nga pagsinalayo sa aton nga barangay. Kay si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayagin man mo, kung hindi ka magpabakuna, panago ka lang da or else dakpon ka kung magpasaway ka. Nang way gin man ginhambal ka i-force nga sudlon ka to sa balay mo kag bakunahan gid way gin man na Yes, oo. Wala man. So ang wala man siya naghambal yang sudlon kagid nga it matrespassing ta or else trespassing naman na that is personal na niya nga panimalay. So hindi man tado pwede magkadto ang nurse or ang HW na o kung ang vaccinator magkadto to sa iya
tusukan do sa isang Yes. vaccine nga hindi siya. Basi bang problema pa No? na. Mga problema pa ta. Ah. Basi kita pa basulon, hindi ko pwede ka mapa-vaccine, ipa-vaccine mo ko. Kung Hindi madisgrasya. naglain matsyag ko, ikaw pa admit sa akon sa ospital. Gusto. Pero Kap, Basi are, among patana. oo, sunod direct kay Diba? Cabinet Member Carlo Nograles ang kwan subong OIC or kon spokesperson sa presidente ngati Oo. ang barangay or LGU pwede makahimo sang local ordinance, may connection sini. I don't know kung anong sitwasyon sa imong ideya, Kap, regarding sini. If that is the case, si ang LGU, kung mahimo man sang iya nga Local nga ordinance. resolution man Aha. nga kung anong himuon, siyempre kita tanan naga-follow man lang tayo sang DILG kung Okay. if we're going to make our own nga kita man. So, ang local government units, ang kuan man da, ang yung mayors, ang tanan niya sanggunian, matipon man na sila siguro kag mag-talk about what is best. What is best for the community, what is best for the city and municipality, Aha. for the people. Kay kita ya sa gobyerno, wala man ta nagalantaw sa kundi ang Ayun. tao ang aton na ginalantaw. Ang the majority of the people. And we just giving service for the best of our ability. Aha. So, amo lang yun ang aton. Sige. Kap, way paginman si DILG nakapadala communication but sigurado ko kamo dira advance na kamo nga naga-approach sa pumuluyo niyo. Kabalo ko nagahinay-hinay na kamo da. Pero anong advice mo, Kap, sa mga kapitan ni subong nga naga-monitor? Most likely sa pumuluyo ta diri sa Bacolod kag Negros. Dala sa onta na lang tanan, Kap. Go ahead, Kap. You have the floor. Oo. Action Brian, sa mga barangay captains, kung pwede malanggit naton ma-insinuate ang aton nga mga katawan, na we can say nga this is for all, this is for your sake, for my Balikan ta si Kapitan Pipilio Makaksyon. Action Firing Line. Aha. Kanami kay kamahinahon blano nga magpalayag sa aton sini nga pumuluyo si Barangay Kapitan Joby Pipilio mga kaksyon, ano? So Nautod? yes, ma'am, go ahead. Pasensya gid, Kapitan. Go ahead. Kap. Oo. Aha. Sige. So, ang kapitan, no, siguro they will continue encouraging our people na mapabaksin ta kay ang vaccine for our sake, for our own sake, for your own sake, and for the sake of everybody. So, kita ma-exert kita sang effort naton, no? Nga kita mahatagi kita sang thorough nga information, whatever things na pamangkuton nila, we should know how to answer them. So, kita nga mga kapitan, we should learn more on this para kung pamangkuton kita, we have something to say. Yes. Na para ma-convince gid sila Aha. nga okay gali nga mapavaksin. Aha. Kag siguro ang mga tao daw dutay mo lang ang wala nakapavaksin actually. Aha. No, kung aton nga lang tawon, let's say, I'm here from Victoria, nag-barangay gid kami niya. Kag ang bilog nga probinsya, I think, no, ang amon nga PHO, with the leadership sang amon nga health officer, si Dr. Tumimbang, Aha. nagpang-dispatch sang mga vaccinator sa different barangays sa probinsya. So, wala kita nagakadto lang sa health center or sa isa ka lugar, kundi ang aton vaccinators nagdala gid ya pakadto sa barangay. Wow. So, meaning ang mga tao sa barangay, dira na lang sila ginpangnahan. Para hindi na sila maglakat, pakadto sa kung diin nga center sila ginadala before, subong sa barangay na kaniya. So, ang bilog na probinsya, naga-barangay na. Aha. Kag, I think there was a high vaccines nga nahatag because nga ang tao, hambal nila, at dili na lang kuya mapavaccine because lapit lang niya sa barangay. Ari lang kami sa barangay. So I think, dutay naman ang gidri sa province of Negros
Occidental, dutay na lang guro ang wala naka-vaccine. So ang sa mga nabilin nga na vaccine, ang wala pa na vaccine, sabay pa nga panungdom kita na we are for life. No, nga kabuhi man, wala naghambal ang vaccine nga kung mabaksinan ka, mapatay ka. Aha. Kundi kung mabaksinan ka, ma-protektahan ka. Correct gina. Oo. Sige. With that, Kap, salamat gid sa mga serbisyo sa buong gabi. Kapir kabalo ko, masako ikaw pero ginatagan mo sang time ang Aksyon Radyo Bacolod. God bless sa aton tanan. Stay safe, Kap, kag mabuhay kita. Yeah, sige. Thank you. Stay safe, everyone. God bless us all. God bless, Kap. Action Firing Line. Okay. Amo na mga kaksyon si Barangay Kapitan, ABC President sa Negros Occidental, Joby Pipilio. So, para hindi na maglabot sa punto nga aristuhanay, dapat magsunod gid lamang kung ano man ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Kahit ang sibilyan matuod, may sibilyan arrest gani mo. Kung ang mga sibilyan naton hindi lang mahadlok, damo-damo ang sibilyan madakpan ni kumparas pulis. Kaya ang pulis permi pagabot kung kaysa tapos niyang inaway, alangan man kitay layo man ang pulis, ara man ang sa ang katabo nga inaway kung isa, way man iya katabo kung arang pulis, simpre ang wala ang pulis. Action Firing Line. Pero kung tuyoon sang sibilyan nga dakpo na nagabitbit armas sundang da pwede gid galing kay ti ang pulis gani kung kisa gakatahap man kung may bitbit nga armas ang tawo o sibilyan paihan nga wala gid sang armas. Action Firing Line. Si Kapitan ngin Manduan aristohon ang hindi magpati kay Kapitan nga wala na bakunahan pero nagagwa gyapon sa puloy-an kag magsuroy-suroy. Action Firing Line. Kamo dira nga way pa nakapabakuna, hindi lang kamo anay magwa. Dira lang kamo anay sa compound nyo. Until the such time nga magbalik-balik na kita sa normal naman nga situation or normal lang nga situation kay way pagin man tiya kabalik sa normal gid nga 100% mo. So dira lang kamo anay buryong-buryong sa balay nyo. Kay kung hindi pagid kamo magkooperar nga wala na kamo gani nagpabakuna, hindi pagid kamo magkooperar sa gobyerno nga hangyo sang presidente nga dira lang kamo anay tuloy tiner sa balay nyo kay unvaccinated kamo, tiway nagid kamo na karon niya ambag. Way nagid na kamo karon niya ambit nga pagbulig sa pagdula naton kay COVID-19, di ba? Action Firing Line. Way tadi nagapilit sa inyo ha, way gid tayo nagapilit kay hindi mandatory gani mo. Pero way ka na daan nagpabakuna. Ti unfair na kuno sa iban nga nagpabakuna na kay para makabulig nga madula si COVID-19. O una, way ka na nagpabakuna. Ikaduwa, nagpasaway ka pagid. Bosus ko naman. Maluoy man kamo sa nagpabakuna na kag nagaululubra. Kay nag-ayo si Presidente Rodrigo Duterte nga dira lang kamo anay sa sulod, patihon taman ang presidente ta for a while. Action Firing Line. Once in a while man na nga ayo sa presidente, ako kagabi kita ko si tsura ni presidente, batyagan kong iya sining kay hinusbo. Kay ti ato natatani sa mga tag 300 na lang action names mo. Sa isa ka adlaw, 300, 400. Kami ni aksyonan saksi, kami ni aksyonan sang ligad to nga Disyembre katapusan nga semana. Di ba aksyonan may 300 na tato mo. Sa isa ka adlaw, pinakanobo do 200 pilato. Pusubo nga hara na tiya sa 21 mil na kita ho. Action Firing Line. Si Presidente Rodrigo Duterte, galalain na siya. Abi guro matapos na lang ng akon nga pagpungko bilang presidente, do way ko yan na papas si COVID-19 ba? Paso na ko tudaan sa illegal nga droga. Nadungagan pagid sa COVID-19. Action Firing Line. Waya, damo man nagkalamatay, damo man nagkaladakpan sa illegal nga droga. Kag may nagkalamatay man pero ginakasuhan man na siya subong gani, no? Pero diri sa COVID-19, luyag man lang ni Presidente Rodrigo Duterte nga magsunod man kita sa iya sa pinakasimple nga way nga ginaayo. Magpanago anay samtang wala pa nakapabakuna. Nan. Tiining mando niyang aristohon sa kapitan, ina ni buot niya. Action Firing Line. Galalain na ni siya, diyan din na ni pwede. Kapitan, abi gililiho na kamuda. Or else, kung magsaka si COVID-19 diri sa aton, palayo lang. Maglina lockdown naman kita dito sa Luzon, no? May mga granyo na lockdown na naman to. May maropa kung mga di ba to nga mga regions. Di gusto nyo na nga magbalik kita sina, wag na oy. Action Firing Line. Maluoy ka mo please.
Okay na ning situation, ta subong nga ara kita sa alert level number 2. Okay na ni. Makahalubilo na kita, makakuan-kuan na kita, okay na ni, no? Pero please lang, ibalik ta sa pinaka-basic, please. Face mask ka mo da, kung mahimo mag-face shield ka mo, bisan hindi siya subong mandatory sa aton, social distancing ka mo, alcohol, etc., etc., tanan nga mga health protocols na himuon ta para ni sa kayuhan aton tanan-tanan. Action Firing Line. Aside kay President, ako nag-aayo ko sa inyo sa pagkakapoy na kung sagi kita iya kabalik sa mutong situation nagligad. Do mga kuan kita, do nagkaladlukan sang tanan-tando, basta batyagan nyo man to siguro Action Firing Line. Kina mga rason ta nga, sige lang hindi lang kami magpabakuna, total way makami gakadto, muni na. Hindi na pwede until san o kamo nga dra lang kamo magtiner. Oo. Ti ang gobyerno gaayo sa aton, no? Pero ti ara gyapon sa inyo ang katapusan or final say kung magpabakuna kamo kun hindi. Labi na gid kung ikaw dapat bakunahan. Pero kung feeling mo nga may ginabatsyag kada kaglubag sa imo, basi madisgrasya pa, hindi. May exemption ina, pero kung ikaw nga maayo man ang lawas mo, why gid okay ka gid? Di dapat magpabakuna ka. Action Firing Line. Dibla? Dapat magpabakuna. Alas 7:39 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Action Firing Line. Ariyo pabakuron tadugang aton sinikaw galingon. Anyways, magbalik ta karon dugay mga kaksyon. Itakol ko sa inyo ang executive order ni Mayor Bing Linardia sa mga travel naman restrictions diri sa Bacolod kay kagapon tapos na kita sa probinsya. Action Firing Line. May mga bag-o subong nga mga restrictions sa Bacolod bantayan sa aton sini pagbalik dugay. Pero antes pa naman tanan maka-action, blotter na plus herbal. Action Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag Si Felice Benzula, nagamonitor. Rodel Vasquez, thank you, Gid. Marjorie Mijares Buliag. Si Teresa Pereira, Maing Gabi Action Brian. Keep safe tayo lahat dyan at pamilya ko sa Hinigaran. Carmen Village, salamat. Christine Minyas Villalubos. Milili Oligo sa Bani Cave, mga aksyon. Rowena Castillo de la Cruz. Monitor from Purok, Masagana, Barangay 6. Si Milili Oligo, tamiyaw niya lang si Ma'am Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky Del Donuel Amar, kag Alex Montesa. Lester Ray Benitez sa New Zealand, Auckland. Salamat gin. Imbong Jocampo. Good evening, Sumbray. Kaluluoy lang kita ni sang de-synchronize nga desisyon sang regional kag national IATF. DOH Sir Imbong ano pagwa sa regional. Jenny Sulgon Araman, Connie Dormitorio, good evening, Corman, Brian Morden, keep safe, God bless Action Firing Line. Paul Spat III, Joshua Bia Araman, nag-PM siya ko, no? Nanyo Lench Araman, nag-monitor, Happy New Year. Beth Villanueva, Alex Fuentes, Ana Sinoro, Normato Reblanca, Elizabeth Gabala Araman, may gabi. Lester Ray Benitez, ginagreet niya lang Stephen Ganza Simbit, dira sa La Carlota. Marjorie Mijares Buliag, Hugpong Magalyon. Ginagreet ni Ana Sinoro ang Sinoro family sa La Carlota, Sinang Nempa. Brion Nilbert, ano na krimen ang aristohon ka wala ka bakuna, damo kriminal da, gani hindi man maaristo. Ate, yan ni Presidente Rodrigo Duterte nga palayag. Fernandez, kabalo ka si Presidente Rodrigo Duterte as a president, may power gid siya nga maghambal mo. Kag mahimo kay executive siya.
Pero dapat may laye. Ti galing kaya mo ng hambal ye. Ti bantayan ta na. Kung may mareklamo, ti sabto na ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Fernandez Eric Araman, Barayoga Ray, Angel Ricoperto, good evening Sumbrayan, watching live from Woodside 1 Alihis. Greet lang Iloy Hede, Sis Riza Zamora, Ricoperto, Gapamati, Gadaksyon Radio, Sacramento, California. Bao. Homa Lumina, may gabi. Dia Init, Alababa, may gabi lang. Gapamati, Oligo Family, Alababa Family, watching from Ipil-Ipil, Mambulak, Silay. Jinky Dayalagdo, nag-greet lang Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Suato, Imperial Alma, Uligon and Family. Jerry Limaco, may gabi Action Brian, monitor kami Bangga Totong Pilisa. More power, God bless. Salamat. Si Moka Imahi daw hindi na malagyo, daw hindi na maglayo sa martial law. Wala na diretso ang mga pobre kung ang side sang pumuluyo nyo nga ang concern nyo nga hindi nyo mabuligan ang nagutman nyo nga pumuluyo. Just saying. Si Al Ramos, good PM magsumbray, pwede ta katamyaw sa mga maanyag nga fans mo sa live stream? Pwede gid ah. Kanday Daisy Ramos kag Joy Quizon nga always nga ga-monitor sa imo programa, una sa balita, una sa aksyon. Ba, duga balita si Ma'am Al Ramos ba? Mo ka imahe nga agi na pili nyo lang ang inyo buligan. Oh, nati man. Divina Garcia. Good evening, Brian, watching Manville Royal Subdivision. God bless. Si Amar Locsin Juan Araman, naga-monitor. Si Dennis Richard Tiboroma, hindi na sila mag-cooperate pa, bakuna, pero una pa sila perme sa mga ayuda-ayuda. Tanda, gini si Dennis, oh. Gina pa na sa utok ko, kaling hindi ko lang paghihambal, ah. Basi bla makutso-kutso naman ko, di bla. Elvira Ilogo Haraman, hambali sir mo, kaimahe, hindi krimen. Hindi krimen ang hindi makapabaksin kag wala sang lahi nga dapat tanan mapabaksin. Kag dapat ibasol na sa mga gapadalagan sa politika kay pabalo sila nga may COVID pa pero nagapinagusto na sila pangampanya otro man na. Damo-damo man sang sagi ka bandara ran ang tags daw parada-pradas dalan ga pinagusto man. Undi subong nagpalasitibang iban. Aprik man di uya araman. Shane Anthony nagamonitor man sa New Jersey. Thank you. Good evening. God bless. Si Ma'am si Susan Rojo Araman naka-quarantine gihapon sa Manila. Sige lang mama. Lapit ka na lang gid makapauli di sa imong dutang natawhan. Marlene Aliling Araman. Jire Aziro, thank you gid. Junior, Imbon Jocampo, good evening Sumbray, nagakapaos ka na sang rekorida magpabakuna ang mga tao ya daw wala lang ya tapos tapikan gani COVID barangay kututo nila sa ayuda. To no, tanda. Yung nami, sorry. Amay namian ko bla sa mga commentator tabla sa kwan sa live la kag sa chat. Kay may basahon kabla kag makakadlaw kabla ihaw. Si Sir Moka Imahe dapat prisuhon ang mga kurakot sa gobyerno nan dira pabor gid ko. Galing puwerte naman nga pasakay kaso ni sila. Sir tanda sila sir. Gabato sila may mga abogado sila nga kabaluman magkurit-kurit eh. Lilia Tato naga-monitor man sa Gardenville sila. Thank you. Jovelyn Antuque, thank you gid no sa magsungay. Si Dennis ambal niya kalabanan sa mga wala gapabakuna sir way gapati sa COVID. Isa man na sa mga rason nila. COVID kuno. Gada yusto man na. Di lang kon magkurog-kurog kag ay boss. Pero palayo lang, no? Palayo lang sila. Kay kung magdugang na sila karon kundi inayawan kita. Kabay lang nga hindi lang gid magliapta. Sige. Mahambal Sir Imbong Jocampo nagkalapaos na ko sang singgitan di kada gabi. Duay pa sila pati ti relax wanay puwa ko ha. Sa 56 ko nga nagalantaw subong, hindi ka mo maghalin-halin da balik tayo gidugay ha. Kay may bago nga restriction si Mayor nga kinanglan nyo mahibalaan. La 7:48.
Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na ligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa Subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansanan mo nga kalintangan Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan Punta Playa Bago City ang nagatamyaw si Yolanda Pasamante. Salamat gid no. 64 edad ko ay nabunggo ko pagsaka ko sa Ceres Alicante Morita number 5396 hindi madula ang sakit do na kanagwa kadi number ya ano ni siya man pasensya gid ha medyo daw ka husky subong sa tingog ko
Okay. Dali gid lang. Ano tabo sini? Bryce sobra kadasig pagdamo sa COVID indi ayhan may secret agenda ang Duterte government kag DOH sa senaryo para no election ko no. Okay, pwede man nga observation. Galing kay hindi lang di sa Pilipinas man sa iban nga pungsod why man to election sila man mo. Pero sige lang, mangin ma-observe ko mahinalungon lang kita, no? Halin sa kay 9048, good evening, Sombray, diri kami sa UMA, hindi kami magpabakuna. Okay. No problem gina siya, no? Ari pang iba na, no? Good evening, Sombray. Monitor lang kami diya sa Barangay Bata. Damo kami diya. Thank you, Gid, sa mga balita. Sige. Last 8:03 mga kaaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Si Bayoga Ray naga-monitor man, naga-tagay-tagay sinimat tiniyon. Ray Jantan Villalon, Moka Imahe, sunog sinigaran. Okay. Okay, sige. Basi maka-check kita dira action ano dito sa area sang basi may PNP kita ma-contact. I-send ko lang da, no? Okay. Basi ka monitor madang aton sa nga patrol ka ng sistema daw may ara sa dako nga sunog. Action Firing Line. Sige, check na to na bi sinimat tiniyon. Ari pang isa no. Lawagon taning mensahe nila. Si Joy Rivera Araman, thank you gid sa information ano. Kapangita sila bombero ho. Sa tanan nga bombero sa Hinigaran. Okay. Pareho gid ta panan-awan. Okay, sige. Jire Aziro, Action Bride, wa ka tuig nga antos ang COVID anay jutay na lang ginbuyan pa sang December ti balik tas kanding ni. May pangkanding gani kay Calderita mo namit. Action Firing Line. Si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota naga-monitor man. Salamat gid. Sige. Okay. Si Zaira May Ponce naga-monitor man sa DSB. Si Ma'am Vanessa Balnya, ibanda hindi nyo ma-realize nga very important ang magpabakuna basi maghinolsol kamo sa ulihi. Watching from Minnesota. Sige. Jillian Esmedia Cordilin, may gabi Action Radio, always kami naga-monitor. Tamyaw ko lang, Cordilin family. Si Bots Hawad Araman, ba salamat gida sa inyo, no? Sige. Daligid lang, ano? Last 8:05 na. Action Firing Line. Sini nga hapon mga kaaksyon, kundi kahapon ang probinsya sang Negros Occidental nagpapagwa sang si 28 may gabi mala 28 Action Firing Line. Nagpapagwa sang executive order nga nagapahibalo sang panibago nga mga pagsulundan na naman sa mga travelers naton inbound halin sa iban nga probinsya most likely. Dito iya sa may area sang alert level number 3 mga kakon. Now, ang restrictions dito suliton ta for the benefit sang iban nga wala naka-monitor kagabi. Sakay sa eroplano, land trip man o kon barko. Kung ikaw bakunado na 100% or partially pa, dapat dala kagid gihapon sang RT-PCR test mga kaaksyon nga negative result kung diin ka nga origin halin. Action Firing Line. Amo nang sa probinsya sang Negros Occidental. Kung wala ka naka-RT-PCR test dito within 72 hours, kay may bayad, mahal. Pwede kaya sa probinsya, pag abot mo dire, libre ang RT-PCR test mga kaaksyon, but you need to wait until the time nga magwa ining result, siguro mga 2 to 3 days, pero hindi kami sigurado, dapat nga i-isolate ka anay for your safety and your family, kag sa community mo. Action Firing Line. Amo na yung pagsulundan dito sa probinsya sang Negros Occidental. Now, subong nga hapon, nagpagwa man sang executive order si Mayor Bing Linerdia for Bacolod ini mga kaaksyon ha. Lain-lain na pang gobyerno ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Ang executive number 1 sang tuig 2022
Diri na lang ko marikta iya sa pinakanamit nga balita nga ginapangita subong sang tanan. Action firing line. Section 1 mga kaaksyon, no? Stricto nga pulisa sa mga travelers nga nagasulod sa Bacolod. Mga kaaksyon, labay sa ports o Bacolod, area of the city's jurisdiction from areas under alert level number 3 or higher, covering any individuals who may be fully vaccinated, have undergone a booster dose, naka-booster ka na, are partially vaccinated man, or remain unvaccinated kaway kapagid ka babakuna, epektibo iniron 9, dapat mga kaaksyon sundon ini nga mga pulisa magsulod mo sa Bacolod. Ano ini? Action firing line. Number 1.a. mga kaaksyon, or number 1, dapat mag-provide ka sang negatibo nga RT-PCR test result which must have naga-obtain ini sang 72 hours prior to and upon arrival in Bacolod City mga kaaksyon. Tanan nga inbound travelers regardless of vaccination status. Na, intindihan nyo? Bahala kung ano man ang vaccination mo da, kung ano mga kaaksyon ang nabakunahan ka o kung wala naka-booster ka, dapat mag-provide ka sang RT-PCR test. Action firing line. Number 2 o kung number 1.b, dapat naka-online backtrack registration ka. Though ari naman isa aton dugay na eh. Number 1.c, ang ispas ninyo dapat araman. Ginlalisan pa ningulo ispas ni nagligan mo. Action firing line. 1.d, vaccination card, bisan fully or partially vaccinated ka na, including na ang booster dose mga kaaksyon. Kag, valid personal ID. Action firing line. Ining 3 o kon 4, ining online backtrack, ispas dira, vaccination card, valid personal ID, dudugay tanan ni siya ginagamit. Ang ginbag-o lang sa sining nga EO, amo ang negative nga RT-PCR test mga kaaksyon. Action firing line. Why sang iban, no? Sa tanan nga mga magapauli, umpisa Enero 9, Domingo nga adlaw, last 12 iya sang 1 sa kaagahon, dapat nga amo na ni ang inyo paggamiton para hindi na kamo mabudlayan pa pag abot diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Way na dinabutang kon hasta San-O ini. Ang pagintindi ko pinakasimple kon hasta San-O nga magtawhay ang mga lugar nga napaidalom sa alert level number 3, amo man ang pagligwat sa sininga pulisa. Action firing line. Nan, amo nang pagligwat sa sininga pulisa mga kaaksyon, no? So, I hope nga naintindihan nyo na ang pagbag-o sa mga travel restrictions kag requirements pasulod diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Hindi na tayo reklamo pa kung ano nga mga EOs ipagwa sa mga kaangay ni Governor Jose Lacson, Bacolod City Mayor Bing Leonardia, kay para ni sa aton sini nga kaayuhan. Isa man ang ginaayo sang gobyerno, sundon ta ini para malikaw kita sa anuman nga mga pinalidad kag iban pa nga mga kaso-kaso. Action firing line. Domdoman nyo tong Pinay poblasyon tong natawag tong babae ito. Kasuhan. Kag 8 pa niya sini kapamilya ang kasuhan. No? Bangod ngati ang isolation niya, wala yagin sunod, pati ang Makati ito nga hotel, ginpasiradhan. Kita mo nga hassle gindulot niya. Action firing line. Kag nakapangtapik pa siya sang 15 ka mga persona. Imagine mo na kung ano ka grabing ginhimo niya tungod sa iya sini nga paglakwat siya, nga ginbawalan ka na, ginlubag mo pa. Action firing line. Now, subong adlaw, diri sa syudad sa Bacolod, medyo nagkaraguhang na naman ang mga tao.
May naga-chat gani sa akon iyang ano ka matuod nga ang Bacolod ara na paidalom sa alert level number 3. Sili ko daw ay man. Wala man sina. Tapos sangud to sa report with action art ay hupon mga kaaksyon. Gintawgan niya si executive order man niya akon man. Si EOC volunteer Ma'am Imang. Kagin klaro ang ini nga mga balita. Are ang palayag ni Madam Imang mga kaaksyon. Okay lang, aksyon, no problem. Sa interview diri makaksyon ni Action Art tay hupon kaina kay Madam Imang. Suno siya wala pa sila sang opisyal nga komunikasyon gikan sa National IATF. National IATF meaning napaidalom kita sa umbrella ang local IATF dito sa national. Kung anong mando sa National IATF, amuning dapat sundon naton. Action firing line. Sunod diri kay ang wala pa sang communication halin sa National IATF nga nagapaidalom ang syudad sa Bacolod sa alert level number 3 nga classification. Si Imang yang aton nga patihon kay almost everyday diri sa Action Radio Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan, ang mas may ideya kay ti siyang may poder dira sa EOC nga ginhatagan ni Mayor Bing Leonardia. Action firing line. Aside pam ang si Doc Chris Surongon Si Doc Chris Surongon. Now, dugang pa diri ni ang damlag lang nga impormasyon nga nagwa sa social media ang kabahin lamang sang daily nga situational report kag assessment sang DOH Region 6 mga kaaksyon. Apang ini ang nagakinahanglan pa sang akto sang gobyerno nasyonal. Action firing line. Dapat si DOH Region 6 guro kag ang ITF abi mag-isa kamo hatag information kay gasalangisag ang publiko, no? Ti kabalo naman kita nga halos ginabantayan subong sang tao man si COVID-19 man. Abi mo, ang ginabantayan sang iba nationals, hindi na kay ang virus gid lang, kundi ang restriction bangod sa ila sini nga paggiho kag trabaho. Kay may virus man o kun wala, kay way gid man takita kung may restriction si gobyerno, amo niya nagapastop sang aton sining nga senaryo sa matagadlaw nga tanan. Action firing line. Imagine mo ang alert level number 3 atolan dito sa Luzon area. Kita diri alert level number 2. Pero ang restrictions ginligwat. Pagligwat sang restrictions, ang imo sini nga sinalayo naglain man. Affected kita. Pero hindi ka sure nga kita diri damo sang virus. Di kita taman ang figures na hindi mag-deny ina or binutig abe. Figures don't lie, no? Ti ang sundo naton ang ginabantayan sa tao subong niya, ang alert kung ano nga status kita, classification kita. Action firing line. Ti kay na sinala naman may mga outside Bacolod kita nga nagapinawangkot, Action Bray, alert level number 3 ang Bacolod. Why? Wala. Mati ka mo diya sa Action Radio Bacolod o kay ang source ta diriya mga fact kag matuod nga mga sources ang ginakuan tadi. Action firing line. Dugang pa diri ni ang mga kaaksyon. Itiya mo na ang DOH Region 6. Nagapagwa gid lamang sang assessment sa matag adlaw nga tanan. Pero dito kita magabase sa national government nga mga issue or mga ginapagwa nga information. Mas maayo kung hulaton ang palayag sang National IATF nga amo gidya ang otoridad. Aminado man siya nga may posibilidad nga magtaas sa alert level classification ng syudad sa Bacolod. Bangod nga naga-increase gid man ang daily growth rate diri sa aton. Sini nga simana, nagtaas-taas gid man siya mo. Pero dapat hindi kita naton pag-unahan. Action firing line. Diri na lang kita masandig sa mga tao nga adlaw-adlaw amo ning hatag sang balita kag masaligan nga source kag mas ginapatihan. Napatihan man na sila, galing kiti sila ning mas authority pag Action firing line.
Ang DOH masaligan tagi na kay mo man ang trabaho nila. Pero direta ma-base kay Madam M. Ang, no? Kay sila ning siya mismo naghambala nga national government ang dapat naton nga sundon. Action firing line. In short, ang ending story, action Bacolod, Bacolod City, ara kita gyapon sa alert level number 2 nga classification mga ka-action. Action Brian Borden. Action firing line. Kagti hindi na dapat magdangat pa dito sa mas mataas-taas. Kay tinahambal ko na ang aton subong nga pangabuhi nagalibot-libot kita kag nagasandig kita inab lang aton nga daily bala nga routine bala nga nagapangita ta kwarta ekonomi naton sa puluyan ang aton trabaho nagasandig ta subong sa alert level number 2, number 3, number 4, number 5 kag ang mga biyahe naton sa may mga appointment bala dito sa iban nga mga syudad sa iban nga mga probinsya gapanilag na sila kung ano nga alert kay para hindi mapiktuhan ang lakat nila mga ka-action. Action firing line. Te mga taga-Gwa sa Bacolod, hindi alert level number 3 si Bacolod. Number 2 lang. So, pwede ka mo gyapon di kabalo ka mag-alert level number 3, grabe na nakastrikto. Amo nang kakatabo to subong sa Luzon. Kung ikaw Action Elms, hindi ka bakunado, hindi ka kasakay sa mga public vehicle to. Di ka to kasakay, lakat ka lang imuya. Kung bakunado ka na, dapat ang imo nga card i-submit mo sa liog mo himuon mo nga 24 karat ang imo sining vaccination card. Action firing line. Amo nang ginahimo to subong. Sa alert level number 3 dito sa Luzon, kung ikaw hindi bakunado nga empleyado, obligado ka nga mag-provide sang negatibo nga RT-PCR test mga ka-action. Amo na ning katabo to subong sa Metro Manila. Action firing line. Alert level number 3. So you could just imagine kung himuon na diri sa aton sa Bacolod kag Negros, halos na napiktado, damo-damo pa di sang way na bakunahan sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. That's why hindi kita mga muyo sina mga ka-action. Last 8:20 na. Action Brian Borden. Action firing line. Oy, happy birthday lang si Madam Delnora Mallorca. Naga-celebrate sa iya sining ikasisyenta kadlawan subong adlaw. Halin sa iya sining nga abyan nga si Maria Evelyn Mallorca mga ka-action. Action firing line. Naga-monitor man, no? Good evening man kay Nelny Realista. Example, hindi kuya magpa-vaccine. Ma-advise mo kay nakulbaan gid kuya? Tinago ka lang daan na hisbalay mo. Hindi ka magwa. Kagamay bala sa dagom. Kung may kang man may ginabatsyag, ariyo, ako nakapabaksin ako mo. Halos kami, kita diri Action sa Action Radio, ubos na no? Ubos na kami bakuna tanandi. Para may ideya ko ba silipat lang kamo, ano? Pag-abot ito sa vaccination center, dira pa lang mismo sa nagapulupungko kamo, may mapalapit na sa inyo nga mag-imbestigar. Bakit daw pulis ba? Action firing line. Pasulaton, tagaan ka mo form, pasulaton ka mo sang name nyo, anong trabaho mo. Sa sina nga form, may ginapamangkot mo na pila edad mo, address mo, cellphone number. Sa likod, may ara man na pamangkot na may ara ka bala sang maintenance nga medicine. Action firing line. May ara ka bala sang ginabatsyag sa lawas mo, state mo na dira. Kung muni mo na. Pagkatapos, kung di tawag na ka muna isa-isa. Pag-abot dito, pamangkuton kapag sang nurse. Aside from nurse na may doktor, pag dira. Pag pamangkot, amo ni isugid mo na, amo ni ibatsyag mo. Ang tanan nga gin-state mo da, lantawo na nila sang doktor da. Kag kung may makita si doktor da nga hindi ka pwede bakunahan, ang doktor mismo naga-advise na Action Elms, puli ka lang to anay. Action firing line. Sa pagkuha pa lang sang blood pressure, dira nga ang BP mo taas, nga hindi suited dito sa pagpabakuna mo, hambalon kayo sang doktor nga puli ka lang to anay sa inyo kang magpahuway-huway. Action firing line. Amo na daya magbakuna. Basi natabuan kung to ba si mi ara man guro iban blang nga daw tamad man sa interview blang. Ginapamangkot ka mo na da. Kag kung hindi ka mo kwalipikado nga bakunahan, puli lang ka mo to anay. Action firing line. Or kadto to sa doktor mo kung may doktor ka, ngayo ka to o doctor's advice, pagid nga imo gidya, kag certificate da ikon pwede or hindi.
Amo na. So dito, ang doktor gani Action Helms naga-advise kuning ibanda may ara nga nakaupod ko to nga way pa siya nabakunahan Action Helms. Nag-inom na siya sang ano tong gininom niya, Mifenamic to kon paracetamol. Siling siya nag-inom na koy daan niya, sir. Nga siya para hindi ko paghila naton. Ginunahan niya. Action firing line. Hindi ko dinumayo man, no? Pero hambal sa doktor ang ginpamangkot siya, hindi ka mag-inom. Inom ka lang kung daw ginhilanat kay Action Helms. Kung daw ay lang bay ilang da. Action firing line. Nanugid ko sa lingko may ari ko to kay na nagnugid nga nag-inom siya, hindi na pwede. Kay wala na gina-advise. Kung makaya sang lawas mo, bay ilang imni lang tubig kag magpahuway-huway. Grabe pagid sila kay nga mangkuton ka ano sa duha mo kakamot wala kag tuo diin di perming ka pamirsa. Magambal ka bi nga tuo sa wala kaya nila tublukan nga hindi ka wala kag pamirsa maayo. Within 2 days, mabatyagan mo gid nga nagapang-alay ang lawas mo, ang sa may butkon mo gid panaog. After that, tuay naman. Ang iba nagabatsyag man kuno sang hilanat, tiya mo na imnan mo siya para hindi ka maghilanat. But ang advice ng doktor, as long as nga kaya mo, hindi pag-imni sang bulong. Action firing line. Inang ako na experience malang na ginsugid ko lang sa inyo, I don't know, ang ibang dira kung ginano sila, tiya mo nang ako nga naagyan. Ti pagwa ko ya sulhay, do okay man lang. So, depende sa imo kung paminsar mo ya do hindi mo kaya, hindi na lang. Nago ka lang daanay. Hulaton taliwat maghambal si Presidente Rodrigo Duterte nga sa wala na bakunahan, pwede na kamo makagwa liwat. Base pa rin nga kulbaan ko Action Helms, base sa 2023, si Blam hambal nga pwede na kagwa ang way na bakunahan. Ha? Action firing line. Yawan ka mo hulat. Last 8:24 na. Action Brian Warden. Action firing line. Pagbalik ta karon maka-action, balikan tang iban nga balita sa syudad sang Bago or didto sa syudad sang Cabankalana. Kay iban pa nga balita ining pinatsanay man bla. Action firing line. Pero ariho ang Evergreen Herbal Capsule ginindor. Action Radio. Action Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Madam Ana Sinoro, katag na gid nga balita, pamangkot pa gapaos na si Action Brian. Joke lang to, iyan ay. Si Cathy Ver Araman, Crystal Kim Perez, may ano buwas Action Brian, good evening. Uay man Arniel Gonzalez Araman, Aileen Rojo, good evening Sombray, salamat kay amat-amat na balik na ang kuryente di sa Agisan. Tamyaw ko Badoy Rojo, RB kag XC, salamat gid. Iti mayo gid. Good news gina para sa inyo, dira ba hidlaw man ko kamo sang pila ka semana nga wala kuryente. Rochelle Fulgencio Susana, good evening Sombray, gamonitor lang kami diri sa Barangay Pandanon. Jamel de Florendo, ara nagamonitor man. Okay, Christine Piera, Aksumbray, great lang family Piera, Okden, thank you Aksumbray. Sige, balikan ko karon ng iba na, no? Sa mga listeners ta live, di ka magbiya da akin, balik ko 8:27. Action Radio. Action Radio.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihi nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, Action Radio Philippine Standard Time, las 8:34 plus report na kita makaksyon. Sa aton sininga linya, we have FO1 Alejandria Bandolio makaksyon sang hinigaran na fire station. Ma'am, live kita diri sa Action Radio Bacolod, sa Action Brian Morden. Daligid lang. Nadula siya. Balikan ko lang mga kaksyon, no? Action Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Na-check natin sa material makaksyon na ang hinigaran na fire station base makasabat sa Blaliwat. Okay, sige. Nadula siya. Nadula si Madam Hao. Ma-confirmation malang kita tani, no? Sige. Aksyonan ba si makopya mo ni siya aksyonan, no? Kag balikan tani sa karon dugay. Amo na nga number. May sunog subong sa hinigaran sa ka-establishmento. Sa hinigaran na mga ka-aksyon. Ari na. Okay. Confirmation malang amon, ma'am. May sunog na subong, ma'am, sa hinigaran, ma'am. Hello, ma'am. May gabi. Ginpatay liwat. Anto ko nang balyaksyonan? Aga pang piswet sila. Ate, sige. Basta confirm nga may sunog sa hinigaran, balikan ta subong dogang ato na sa area. Balikan ta karon dogang sa nga detalye mga ka-aksyon. Balik kita na i-action helms. Action Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Pinagamat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Madamot sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamot sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamot sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung mag-automatic sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpangunak ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2 Bombo Radio 38.70%. Pabalik sa 3 RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man. Action Firing Line. Check pa nato ng sunog dira sa Banwa sang Hinigaran sinimat tiniyon si Aniel nagahambalo nga may sunog sa Hinigaran. Yes, confirm ina, no? Pero check pa naton kung anong establishmento gid ini, ano? Bao na ano man nga may lang kay guro inang way mga tawo ni, no? Janilo Sanzino. Evening din dampi sunog sa Hinigaran. Sige. Actually nagtawag kita sa BFP, medyo alang-alang pa sila, no? Si Belinda Alcantara, good evening, Sumbray Mangkot lang ko tani, kung may idea ka sang mga bonus sang tanod sa barangay. Naluoy lang ko, mama ko kay 2 years na nagserbisyo kagabantay sa mga tao, gin-quarantine nga halin sa iban nga lugar, 1,590 lang ang nabaton niya sa December 31, 2021 Action Bray. Depende na sa barangay mo, no? Depende sa barangay. Ina. Action Firing Line. Kalulo, ay man mga barangay tanod. Tani si nanay mo, hindi na lang na no? Magpatanoda ay kay may edad-edad naman, ano?
Kasi may edad na siya. Galing ito gusto yung man magserbisyo, no? Depende sa barangay na mo, ano kadakoon bala. Ana Sinoro, wala signal sa inigaran. May ara man ah. Galing kay ginaplastar pa sang BFP, ano? Si Jigo Aligato Jr., mayong gabi sir, ang ginaalarma man lang sa iban nga mga kauturan ko nga hindi sila magpabakuna na kapag bakunado na ang taho, ang iban sina hindi makayanan ang cytokine storm, tsakto ko, sakit kung ini magtupa sa mga taho na bakunado. Ti kay overreacting na ang immune system sang tawo mo. Ti ano naman, mas maayo pa kuno waay na bakunahan kay normal lang ang immune system ara sa taho. Ti kaluoy gid ang makaangkon sining balatian storm nga sakit. Maayo lang kung idalagan ka na sa ospital, ma-admit ka dayon para makontrol dayon. Ay na, ti kay subong kabudlay magpa-admit amo na nagakalamatay na ang iban nga mga tao after sang ila complete bakuna. Salamat gid. Bago lang ko niya kabati, pero salamat gid sa imo sending information. Mangkuton tani sa doktor kay doktor na gid maka-explicar gid sa siro sang imo ginahambal man. Action firing line. Pero ginarespeto tana. Thank you gid no. Si Kativer Areman Aksombraga monitor man si Mitoy Arquillo, Barangay Binubuhan, Bago City. Rodora Shoko Raman, si Ma'am Siembal niya nagamonitor ang ONBTB Warriors kag sa mga kidos sa Remedios Residences Arcade Binalbagan. Sige. Jerry Limaco nagamonitor man sa Bangga Tutong Felisa rather. Salamat. Dira sa kapihan sang Kwan sang tawag sila gani Santol sang unhan sang Silin Homes Barangay Estefania kanamit sang kapida no. Action firing line. Salamat gid. IATF was may tipon-tipon sa Sumag. Monitoran nyo lihog 9 a.m. to 5 p.m. dira sa may Talabahan. Lockout na da nila tupad sang iya ni Gov Ferrer nga property. Ipalambot na sa barangay sir. Itawag kay Barangay Carmona, Kapitan da. Action Bray, good evening. Palihog tamyaw kay Nestor Ericilia Kagasawa. Action Bray, Idol Kaginila Rebecca Gegera sa Barangay Bagaa, Sinigaran. Salamat. Sige. Action firing line. Na-endorso ko man sa inyo mga kaksyon ang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Ano? Blue. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na ligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Damo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawa tang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi apat pumansaka ang tubig. Actually, po may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress. Nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso taman sa inyo mga kaaksyon ang DT Brian Morgan, Aksyon Firing Line. May gabi sa kay Ricky Viking, naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. And sige, no? Ang iban nga mga mensahe pakaronan ta, bantayin yung patrol karon digay sa kompleto nga detalye sining sunog nga naggaluntad dito sa area sang area sang hinigaran mga kaaksyon, no? Sa sining nga mga tinyon. Aksyon Firing Line. Sige, maingab ilang sa kay Roberto Carlos. Salamat gid sa pag-monitor, no? Sige, balikan tang mga balita karon sa gabi dugay-dugaya with Action Eric Magbanwa sa Action Night Patrol. Action Firing Line. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon